Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 3 minutos nakaligas atak ng alas 5. Mayong hapon naman na Bacolod, Negros Occidental. Ulanon ang hapon diri sa may syudad sa Bacolod. Hindi maayo ang tiyempo daw kabulubudlay sa mga wala sang dalang proteksyon sila sa ring lawas. Alungan gid nato nga ato sa nga ikayong lawas sa nga mga paniyampo bangod tuman kadelikado sa sitwasyon. Kung magbatsag kita sa ginimayo sa aton sa nga lawas. Yara kita sa Pizza 22 sa bulan sa nga Setyembre tuwig 2021. Malawig-lawig ang pagatupa sa nga manipis lamang nga ulan. Kay inabulabanta naton mga alas 2 ang taknas ng hapon. Nagbulubaskog ini maka-aksyon tanan dala inis ang ginsiling sa pag-asa nga low pressure area kon LPA kag ang Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Isubong mabatsagan gihapon sa nga Bacolod don ang pagatupa sa nga manipis nga pag-ulan. May mga lugar man maka-aksyon nga gihapon magulugal umon ang ilas sa nga panahon. May mga pagtupa man sa nga ulan paros diri sa aton. Dito sa area sa nga Mimaropa, di magsiling kita Mimaropa, arang probinsya sa nga Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Diri sa aton sa Western Visayas kag part sa nga Western Mindanao. Maamo man inabatsagan nila sa nga tiyempo. Dito sa Zamboanga Peninsula sa Basilan, Sulog kag Tawi-Tawi. Kay nasang kagahon ining LPA nakit-an 205 kilometros east-northeast akong nasidlangan, Aminhan nasilangan sa nga Pag-asa Island sa Palawan. Pero mayo good news pa rin kay may tuman lamang ka gamay na chance nga magbulubaskog ang isa nga puwersa. Amo rin sa ang rason mga ka-aksyon kung nga agulugal umon ang langit halin kainas ang aga hasta karon man nagtingob ang epekto sa LPA kag ITCZ. Isa mga ari diri sa Western Visayas. Walwaligmat lamang kita dito naman sa area sa Mindanao. Pinaka-apektado sa ITCZ ang Zamboanga Peninsula, ang Basilan, Sulog kag ang Tawi-Tawi. Teka mustang inyo sa nga sitwasyon dara subong, Pizza 22 na sang Setyembre 2021. Countdown kita sa magsugod sa mga inadlaw para may baluan naton kung kanasin ang mga kandidato sa 2022 nga eleksyon. Ang filing sa Certificate of Candidacy na mag-aumpisa na sa Oktubre 1 tubtob 8
Kung isipon naton mga ka-aksyon, may 8 na lamang kadlaw ang nabilin. Sugod na. Sinawayhan ang una nga maka-file man. Una nga maka-file sang kandidatura niya diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Kag kung countdown naman sa Pasko kag bag-o nga tuig, mga 24 dias na lang, Pasko na. 101 kadlaw antes ang tuig 2022. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition, inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya. Sang September 22, 1943, sukat sa mga kastin o sukatuig ho, sang ang Philippine National Anthem. Ano ganing Philippine National Anthem naton? Ang Lupang Hinirang. Hindi na yang ginatawag nga Bayang Magiliw ha. Ang Bayang Magilaw muna iyang una nga tinaga sang Philippine National Anthem. Nga Lupang Hinirang. Mansang una na uso na sa amon sa babatanon kami mo. Siguro sa inyo na uso man na sa inyo palamatinan. Nga pinamangkot ang estudyante, anong aton sa nga Philippine National Anthem? Ma'am, Lupang Hinirang. Ma'am, Bayang Magiliw. Bayang Magilong, first nga tinaga mo. Yang istorya sa Philippine National Anthem, Lupang Hinirang ha, sa bata hindi kay Bayang Magiliw ha. Ang istorya sa Philippine National Anthem, amo na nagmarka sa maragtas sa Pilipinas sa buong September 22. Ang National Anthem kag National Flag o kung ang national nga hayahay sa Pilipinas ginadeklarar bilang opisyal nga simbolo agi sa Presidential Decree number 211. Ang orihinal nga bandera sa Pilipinas una ginwagayway ni Emilio Aguinaldo kadungan sa pagdeklarar sang kahiluwayan sang nasyon sadtong 1898. Dibla si Emilio Aguinaldo, kita nyo na nga nagauyat siya sang hayahay sa Pilipinas, ginawagayway 1898 ina maka-aksyon. Tekon istorya sang National Anthem, una ni sagin pabati dungan man sa pagwagayway sang National Flag. June 12, 1898, di magsiling kita June 12, ano gani? Independence Day ina sa pungsod Pilipinas. Ginuwagayway ina sang si General Emilio Aguinaldo ang formal nga nagdeklarar sa kahilubayan sa Pilipinas alin sa maginahon sa mga Espanyol. Dito sa Central Second Story Window sang yes ni mismo balay sa Kawit, Cavite. Ibala kita on sa yes nga bintana balay galin ni Emilio Aguinaldo to. Sa mga ulihing tubo subong, sa mga hobines, sa mga ginatawag ng mga millennials bla. Aber hiba-hibalo mga kamorjutay, pag may time. Sa mga istorya sa una hindi ba na malipatan? Ang mga hitabo sa una lain sang susubong mo. Sa una nga mga hitabo yan naghatag sa aton sang inspirasyon. Kaya muna, kung may time ka mo, di mo mamati man ka mo. Sa mga istorya bala sa itong nagtatag sa maragtas sa Pilipinas. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa balita lokal, ari na naman, lalaki gintero patay na naman kay Inasang Udto sa Purok Boulevard, Barangay 3 sa Bacolod. Igo sang bala sa ulo, nagutas sang kabuhi sang biktima. Iningalan nga Lito Barbon, gin-report nga may diferensya sa paminsaron. Nakaagi na priso sa sulod sang pilak beses. Nagligad nga tuig 2019 na priso ni sa. Nagligad lamang nga mga sinima na priso man sa. Bangod sang pila ka mga tao nga hana niya nga bunon. Siyempre kung nakita mo nga may tao nga magana siya mo sa bunong lagyo kay, labi na kung balaan mo nga may diferensya sa paminsaron, nagkatraka siya mo.
May report maka-aksyon nga ang iya sa rikuntani nga bunon kagulingon malang niya nga bata. Ang record sa nga pulis nakita ko di Enero tuig 2019. Ining si Lito Barbon maka-aksyon nga amo ning biktima. Ginpapriso man isa bangod sa tuyo sa rikuntani nga bunon sa ning amay. Sa man nga lugar dara sa may Porok Boulevard ho. Ang record sa pulis kung basihan ta tuwing 2019 ang insidente ni. Pero ang investigasyon sa bungsang Police Station 1, may iban pa yung mga insidente nga nagluluntad nga ang ginakusahan amo ning biktima nga si Lito Barbon. Karamang yapon no, sa Porok Boulevard, may nagasiling nga sakop sa Barangay 14 pero ang record latest sa bungsang pulis, Barangay 13. Di kaina nga insidente magka-aksyon, hindi iya buno ang natabo sa siling kay Lito Barbon, kundi tiro ya. Alin sa kuno sa bagulang paligo, manog sulos balaya, may nagpalapit nga tao, kag tiniro siya. Ang ginapalibugan subong sa mga residente sa lugar kag sang kapulisan nga nag-imbestigar kung sinotong tao nga nagtiro sa iya, kag kung ano ang ginalinan o kung motibo gid. Mayara sang dugang nga update dugay-dugay sa investigasyon sa ato sa kapulisan ni Bulaon naton. Kaya basta kariman ka nga pagpatay diri sa Bacolod di dapat pagbaliwalaon. Kaya ang kabuhay isang tao isa lang. Ginahalungan na sang ginikanan. Kaya ginahalungan mismo sang ang tagsa-tagsa kita nagahalong ginahalungan naton. Ang ato sa kagalingon. Hindi lang basta-basta nga patsyon nga lang imo iya sa isa kitinuga. Imbestigahan gini dapat kilalahon gini ang tagluthang dakpon kasuhan kag silutan kon mapamatud-an nga siya gid man nagimo sang krimen. Kaya bakulod nun subong mga kaaksyon atat na nga makabati bla sa balita nga ang mga otoridad may naresolbar nga kaso sang pagpatay. Kaidlaw na makabati ang bakulod nun subong sang report nga nagasiling ang akusado or suspetsado sa krimen nga pagpatay nadakpan kag nakasuhan. Wala man sa iban nga pwede nga pipion o kung pamangkuton ang publiko kundi ang mga kapulisan nga amo ang nag-aimbestigar sa kaso. Alas 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba ganibas sa nga balita, pila ka mga persona nga nagabusong kag nagapadede nga iloy. Diri sa Bacolod, nagpabakuna sa una nga dose sang COVID-19 vaccines sa Ayala Malls, Capital Central, subong adlaw. Libre ni sa nga vaccination drive, gintig uluhan. Buntis Day. Nagsugod na rin sa mga adlaw. Ang ikaduwa maka-aksyon ti himuon na rin sa September 30 naman. September 22 kag September 30 lamang ini maka-aksyon. Amo ning duha ka adlaw nga gintalana para sa mga nagabusong kag nagapedede nga iloy. Libre, tindi na kamo kinahanglan pa nga mga budlay ngita inugbayad kay libre ni. Maningani panawagan sa lokal nga gobyerno sa Bacolod sa mga nagabusong kag nagapadede pabakuna na kamo mga iha. Di na magduha-duha. Tandaan yung oras. Sugod alas 10 sang aga hasta alauna sang hapon. Dara sa may Ayala Malls, Capital Central. Di ka ba hinagyapon sa papaningguha sa ato sa sudad. Pagi sa Bacolod City Emergency Operations Center Task Force ang COVID-19 Vaccination Council nga malabot ang target ang ginatawag nga herd immunity. 70% kon majority sang populasyon diri sa Bacolod City mabakunahan kontra COVID-19. Binigid nga ti subong hulan tuwa di ba ng kaso sang COVID-19 sa Bacolod pati sa Negros Occidental. Grabe naging kadamo. Damo naging sa nagalungo. Ang kakapatay mag-aksyon nagadamo man. Kalabanan nga kakapatay sa COVID-19 waay mabakunahan.
ang nagabusong kag breastfeeding mothers. Importante siling sa mga health experts, siling sa mga health personnel, health officials naton, ang mga nagabusong nga babaye kag ang nagapadede. Importante gid sila nga magpabakuna kontra COVID-19 man isa sila sang mga prone nga maka-eksperyensya sang ginatawag nga severe illness bangod sa COVID-19. Kung matapikan sila sang COVID-19, mabutang sa lang alang peligrong ila sila nga sitwasyon. Kaya mo na nga dapat pabakuna na. Simple mo lang dalon ninyo maka-aksyon antes sa magkanto sa Ayala Malls, Capital Central. Nagasugod alas 10 ang aga tub dumalauna sang hapon. Subong nag-umpisa na September 22 para yun sa September 30. Aryo, suno sa iosing dalon ninyo medical certificate halin sa inyo sa nga OB. Sa OB gayni. Sa medical certificate, ikadua, ultrasound result, ikatatlo, ang ginatawag nga mother's book halin sa health center. Importante ang requirements kay man kadto katuwa kay sandalang gina-require. Di ka man gapon pwede, ti kanugon lang. Sang imo sa nga paglakat kanugon sa pliti mo. Dibla? Ang sunod sa maka-aksyon September 30 naman, no? Iti hasta lang kay na launa mo. Ang umpisa kay na last 10, hasta lang kay na launa. Ining pabakuna sa mga nagabusong kag pabakuna sa mga nagapadede. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa Bacolod City Hall nga balita, negative COVID-19 test result gina-require sa mga examinees nga makuha sang licensure examination for professional teachers sa bayan sang junior. Ari na amat-amat na mga ka-aksyon nga gina-require. No? Ini COVID-19 negative test result lang ni. Why pa ni ang vaccination card. Pero dito sa ibang nga mga lugar mga ka-aksyon, matamat gina-require na. Na dapat bakunado ang tao antes makaproseso sa isa ka dokumento o antes makatransaksyon sa isa ka transaksyon. May ara gani maka-aksyon mamalidha. Nga to nagduso sa isa kahagna nga himuon mandatory ang pagpabakuna. Bali himuon na kung maaprobahan ti mga kasuguan ay layinas pong sa Pilipinas. Obligado ng tanan. Base kung pasara sa bilang kasuguan, may bayad na bakuna, hindi na mayran ba kamo? Una sa balita, una sa aksyon. Subong nga libre na ho, way kamo sa dapat palibugan. Alas 5:20. Action Radio Filipina Standard Time Observation Report sa patrol aton kamustahon. Trapiko, sitwasyon sandalan, labi na ang dalagan sang panahon. With Action Eden Aboso, Action Eden, mayong hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. Agsutan na natin Baperte, halin sang alas 12 nga grabe, gadulom lang ang palibot sa syudad sa Bacolod. Kagkagina, puwerte pakakwan, ka baskog sang ulan, mga 40 minutes to 50 minutes Action Marno ang pagbubo sang ulan. Subong man ang aton sininga dalagan sang trapiko, syempre amo ni nga mga inoras nagahingagaw iya pauli ang aton sininga ka-aksyon, pero kalabanan ni subong ubusay ni taxi kay bisan wala kwarta wala kwarta, saktuhan lang kwarta galing kay nagadali pauli para ni mabasa sang ulan kay wala man mayo shade or Action Mar, no, kalabanan sa mga mga ginapunduhan balasan de pasahero nga salakyan kag limitado pa makapungko to ang iban nagataksi na lang para diretsong ila pagpauli. Pero amo ni ora subong Action Mar wala na yasang pag-ulan-ulan diri sa may bahin sang lagun may nagaulo exercise pa ti
kanami lang ni karon asang ila sinibalhas dasig lang magbala kay ti may paguyop-uyop sang hangin kag mabugnaw ang palibot bangod man sa pag-ulan-ulan. Ang iba na tungod to sa ulan dali lang to Action Mar pero mabaskog. May pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod ang nagbaha-baha na. Hindi mo gid sila nga dalom gid baha pero malubog lang imo sini nga tiil. May nalabihan kita kaina wala gid lang dugay kali sa may Santo Niño stop. Mga kabataan naga-enjoy sa tubig baha. Wala pa naga face mask kinatural nagapaligo sila. Pero to ay nagalangoy-langoy ito sa sa tubig nga natipon mula sa kilid sang gutter. Musadya sa ilatan awon do wala lang yung sang COVID, wala lang sang iban pada nga masakit nga ila makuha tuga sa pagpaligo sa mahigko nga tubig. Pero kabay pa nga hindi na sila magbasakit, hindi na magdala sa iban pa nga problema sa ila man nga mga ginikanan. Subo nga mga inora Action Mar, diri sa may bahin sa may Dalan Lacson, lapos na sa Burgos man nga area dira sa aton may moderated to heavy ang dalagan sang aton sa nga trapiko. Safe naman kay bisan dulom nagapasiga naman sa mga park light kag fog light ang aton sa mga motorista. Importante makita na lang sa dalan, hindi lang wala magligom dulom gid kay para avoid man sa disgrasya. Halong gid sa aton sa mga ka-action nga two wheels kay para hindi madanlog sa dalanon, malikawan ang mga aksidente. Kay syempre hinay-hinay lang yun. Ang iban na mga motorgaan nagamaneho nga sang pinakadasig nila Action Mar, no? Bangon nga nagingagaw nga hindi maulanan. Kaya ti kapoy sa trabaho, pas mo ang kumabasa sang ulan. Pero ti hindi man kabayad kung madanlog. Ikaw dira, pabunggo, mahasol pa mabunggo mo kung ikaw mismo nagpirma sa dalan. So dapat maghinay-hinay gid sa tanan nga oras para kalambot ka sa imo sini nga puloy-an nga safe and sound. Kung magulan-ulan gid man, pwede naman ka untap danay sigad kay magpulo pa silong. Kay ti hindi man Action Mar kayo yun ang pag-ulan-ulan naguntat-untap man sa pero sa pagtan-aw ta subong base dugay-dugay maulan naman liwat or later tonight kay nagadulom-dulom pa kagulugalom pa ang kalangitan diri man sa syudad sang Bacolod Action Mar. Sa aton sila paglibot-libot man sa bahin sa may Rizal Lacson, diri pagid Action Mar sa may Lopez East area, sa Alihis area, sa may Bangga, lusot pagid man silingan bala, Bangga Metal pagid sa Alihis Action Mar. Dadamo sa gihapon sa mga intersections nga patay subong ang traffic lights bangod sa pag-ulan-ulan, pero may mga believe ko ni sa aton sila mga traffic enforcers nga nagasulay-sulay halin init kaina sang aga perti kainit subong nga hapon nagulan-ulan ti sila gining vulnerable gid Action Mar, no, sa mga masakit nga mga common flu sabi nga kabalo naman kita sintomas ang COVID-19 ilabi ng Delta variant. Kaya sige hapon Action Mar wala nagapati wala sang virus, that's why nga wala sila gyapon nagapati or wala sila nagatyaga nga maglinya sa mga vaccination centers para magpakuha sang bakuna. Pero ti kabalo naman kita sa nagakatabo subong may mga Delta variants kay ibang mga variants nga nagatuluhaw. Depende na lang sa inyo sige hapon kung magpati kamo kung hindi. Kay kabalo naman kita tanan nga ang whole protection ako ng minimum health protocol gid Action Mar amo ng face mask, face shield, social distancing kag makakompleto sina among pag sa bakuna. Dudamo naman subong ginatukod nga vaccination centers o kon vaccination sites ang aton sini Action Mar nga LGU, ang aton sini nga probinsya. That's why nga wala na sang rason nga hindi magpabakuna kay ginatinguhaan Manila gani nga pangayo, maka-request sang madamo pa nga supply kag hindi na lang magpili kay ang iban kalabanan Action Mar hindi sila gusto sang Sinovac na bala. Pero kung health expert sa aton pamangkuton, ang best vaccine is the available vaccine. So, hindi mo pang duwa-duwa. Kaya para maproteksyonan mo sininga lawas, kaya wala ka kabalo, base ang mga nasugata mo, naka-istorya mo, kung nakalabay ka lang, apektado sa COVID-19, close contact ikaw, palayo lang, malakdan ka dira, base ulihin ang tanan. So, dapat hindi na paghulaton pa nga maglambot sa amo mana
niya tiyon. Para naman sa complete management, sining nga liver detox, no DTX 500. Report, halin sa Patrol Action, Ida Naboso. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Iningabahin na naman sa aton sa kaluwan sa D3 Bayo pinagabag-o garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3 Bayo sa mga luyag maghuben o sa mga edad-edad na luyag maghuben. DTX 500 ang sabat sina. DTX 500 loaded sa superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals. Ngagin palalapas ang pollution, UV rays kag mga bisyo gani mag DTX na sekreto. Gabaritor sa live stream, Elizabeth Balakagamala, good afternoon. Alex R. Montesa, Ray Barrioga, ari kami sa Barangay Pandaron DSB, thank you. Salamat gid, Ana Sinoro, Manjo Arnejo, Bonivid Joy, Kanyeti Porquez. Good PM, Rene Hapon, ingat, gani man gaulan. Oh, okay. Athia Kim Maribon, Bolivar, Pray Corbica, monitor kami sa Silay City. Dante Fernandez, halong aksumalon from Davao City. Ayong mayong maulanon nga hapon, akson, okay, monitor Kalakaluta, Ana Sinuro, thank you. Barangay Tabao, proper, welcome aboard afternoon edition from Alex Montesa, LA Amante, watching from Kuwait, okay, hambal ni Ana, Bangga Lagranha, Segad Suba, Halonggid, okay. Arama si Star Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota, USA. Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Salamat. Maria Teresa Hofilinia, Homa Lumina. Dona Jean Gino, dari sa Vela Monte Bacolod. Sikit Benguilo. Good afternoon. Nidi Villanueva Solo, Aksamalong watching from Bago City. Arama si Ging Alib. Good afternoon. Watching dari sa Villa Monte. Eddie Daus, good afternoon. Ari ka lang kami sa mga ni Nana Isabel, gamonitor dari sa Victoria City. Jory de la Vega, good PM Aksamalon, monitor lang kami di sa imo ni Tatay Edgar kag dinanay ko dari sa may talaptap La Castillana. Salamat. Ana Sinuro, okay. Lito Secondes, dari sa Saudi halos lahat ng nagpa-vaccine na jotay malang may COVID. May jotay malang may COVID dari kahapon dari sa Riyadh, 13 na lang. Okay. Christine Menyes, Villalobos, mayong hapon, Lito Secondes, dapat mapa-vaccine gid para magnormal na ang pangabuhita. Correct? Okay. Father Ambet sa Talisay, Concepcion, hambal ni Ana Sinoro. Thank you. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod sa
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Balita halin sa Bacolod City Hall. Ang mga examinees nga magakuha sang examination para sa professional teachers sabay sang UNOR, mayara kamo sang dapat nga i-presentar antes kamo paatugutan nga makakuha sa saning exam. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Action Mar, ang Philippine Regulation Commission ako ng PRC nag-announce nga suspended temporarily ang licensing examination for professional teachers sa iban nga lugar. Pero diri sa may Western Visayas, ang Iloilo kag Bacolod City nga duwa sa mga venues dayon ang ining examination or board exam for professional teachers. Action Mar, diri sa may Bacolod City, UNOR, ang venue Action Mar nga ginapahayag more than 1,500 ka mga examinees ang ginapabot nga mag-take sang sining board exam sa mabot nga Domingong adlaw. Rason nga Bacolod Emergency Operations Center ko ni UC mayroon sang ocular inspection nga patigayunon sa maabot nga Bernes nga daw Action Mar dito sa may UNOR para masiguro nga in place ang mga health and safety protocol sa venue sa examination. Subong adlaw nagpagwa or recently nagpagwa diri ang PRC Region 6 sang advisory action Mar sa mga examinees nga dapat required sila nga magkuha sang negative or mag-release o dapat negative sila
sa COVID-19. Antes sila nga magtugutan nga magkuha sa examination. Kung wala action Mars, ang negative nga RT-PCR test result, pwede ang antigen test within 24 hours o kung ang saliva test or RT-PCR test sa sulod sa tatlo tub-tub 5 kadlaw antes ang examination. It's either action Mara, it's either negative nga COVID-19 test result o kung certificate of quarantine nga dapat gin-issue ini sa barangay nga naka-quarantine for the last 14 days. Amo na siya ang nasad sa advisory sang PRC Region 6. Kung mayroon ka na sa certificate of quarantine, musilingon, hindi mo na kinahanglan nga mag-present sang negative pa nga COVID-19 test. So, duwa diri ka mga requirements ang pwede pilian isa sa advisory sang PRC. Gain pahayag diri sang PRC nga dapat kung saliva test ang imo sining i-present, dapat Philippine Red Cross kidamang ang nagpaidalom sang sini nga examination. Gina-require man ang mga examinees nga mag-present sang backtrack ID sa sila sining nga pagsulod action bar sa UNOR kag ginapangabay no hining mga examinees nga magpa-vaccine man as soon as possible bangon hatagan sila sang priority action bar in kaso gid man nga magpadulong sa mga vaccination site. Kinahanglan nila nga i-present ang ila sining nga notice of admission nga magakuha sila sang board exam sa Sunday para sila ang mabakunahan. Update kabay nagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Ina nga mga hindala sang Evergreen about capsule. Ka-action gidla diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Subong adlaw Setyembre 22 nag-umpisa na mga ka-aksyon sa pagbaton sang entry ang Aksyon Radio Bacolod para sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod ining sa pamaskwa sang ARB. Temprano ini nga pamaskwa mga ka-aksyon sa Aksyon Radio Bacolod sa taran nga mga maukod na ton sa mga tagbalamati. Hindi lamang diri sa Bacolod kundi sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sumugod sa bulan sa Oktubre, magapanagtag naman ang Aksyon Radio Bacolod sa 500 pesos nga cash sa pamaskwa sang ARB. Magpadala ka mo sang entry mga ka-aksyon, pwede na magbaton sa mga adlaw ang Aksyon Radio. I-text nyo lang anang masunod. Una gid, Aksyon Radio Bacolod. Dason ang programa kung sa diin nabatian ang promo. Ang title bilang sang programa kung diin ninyo nabatian ang promo. Okay? Dason text nyo ang ngalan nyo, edad, address, kaga contact number. Example mo niyo. Aksyon Radio Bacolod, Action Hotline, Juan de la Cruz, 54, Porok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City, kag ang inyo sining nga contact number. No? Kalabanan subong cellphone numbers na malangin, no? Di nyo na ipadala, simple man lang. Kay may ara ka mo sang numero man nga padalaan sa maka-aksyon sa inyo sining nga pag-text sa inyo sining nga entry. Ipadala nyo sa 0970-495-1202. Talk and text ina siya. 0970-495-1202. Ang sunod nga himuon nyo. Magpamati sa taran nga mga programa sa Action Radio Bacolod News and Public Affairs Program kon drama pagid. Kag bantayan nga malawag ang imong alan kag matawagan.
Amo na importante nga may cellphone number kamo nga ibutan ra kay tawgan kamo na. Oh. Ano pagid? Sabton ang telepono, sabton ang tawag, pagtandaan ang magic words ha. Amo ning magic words na tandaan nyo. Sa Bacolod Action Radio. Importante gina, no? Sa Bacolod Action Radio. Kung imo masabat ang tawag, automatic 500 pesos na yun ang imo sa nga pagadag-on mga ka-action. Magasugod ang raffle draw sa October 1. Pero sa mga adlaw September 22 mga ka-action, nagsugod na baton sang mga entries ang Action Radio Bacolod sa Pamaskwa sang ARB. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Panyawan na capsule with mangosteen na pamatud-an na. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40. Okay, sa ato sa ring pagbalik acknowledge sa gamanitor sa live stream. Rachel Fulgencio Susana, mayang hapon ng Samarlon, always monitor diri sa Barangay Pandanon DSP. Melvin Peñafiel, salamat. Everlyn Miranda, mayang hapon, wasing sa Dubai. Araman si Jen S. Oasis Sir, good afternoon. Stevens, monitoring. Alang kay Jen S. Oasis Sir. Si Martin Aliling, good afternoon po. Alright. Milail Oligo, arana nga monitor. Okay. Wow, tani magabutan man ang paryente ko da ba? Basta nagapadala sa entry may tsansa. Pero kung why nagapadala sa entry, 101% why tsansa. Paano ka makadaog kung di ka papadala entry? No. Basta may entry may tsansa nga magabutan ka magdaoged. Salamat. Ha? October 1 mag-umpisang raffle ha. Okay, las 5:44. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan. Balik ka report sa patrol with Action Eden Abo sa Action Eden. Sa balik ka report, please come in. Action Mar, may person of interest na ang kapulisan sa nagluthang kag nagbatay kay Lito Barbon. Las 12:20 kay inainit ang udto sa Proc Boulevard, Barangay 13, Siyudad sang Bacolod. Pero kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona,
sa ila inisyal nga investigasyon matulod na sa ila balay si Barbon para mag-ilis mangod gikan ini sa pagpaligo kag sang ginapalapitan sa suspetsado kag ginluthang igo sa natuong nga bahin sa iya ulo nga mong ituraan sa iya kamatayon. Dugang pa ni Sarona, personal nga kaakig sa biktima nakita nila nga rason sa pagpatay, mangod na damo sang nagareklamo batok kay Barbon nga nagamaoy. Sino pa kay Sarona, nagligad lang nga Setyembre 14, in preso man si Barbon, mangod sa alarm and scandal kag attempted parricide matapos iya kung tani bunon ang iya sini minor de edad nga bata. Dugang pa ni Sarona, tuig 2019 kag 2020, na preso man si Barbon, mangod sa gyapon sa anak nga pagpatay sa iya sini nga bata. Apang inaligar sa pamilya, na may problema ining sa panguna-una si Barbon. Nagkuha sa crime scene ay sa kaslag sa kalibre 45 nga armas luthan. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Bolso. Una sa Brito na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang Senado maka-aksyon nag-aprobar na sa ikadawang pagbasa kon second reading sang saring hagna nga nagapalawig sa voter registration tubtob October 31. So second reading ni laban-laban ni nga maaprobahan ni sa pinal nga pagbasa mo. Di Senado na ni no upper chamber na ni siya. May rasunes kidman nga palawigon ni ang voter registration. Kay kabangian sa bang sitwasyon naton ho. Kung pwede man lang. Para ini sa 2022 national kag local election. Ining Senate Bill 2408 maka-aksyon ginaprobahan sang upper chamber sa sesyon nila subong nga Miyerkules. Ang ining hagna ni gin-file ini nagligad lamang nga Lunes agin sponsor sa bahin sang plenaryo sang kahapon sang hapon lamang. Ang tarang nga miyembro sang Senado nagsuporta man sa ding tikang ni agluwas lamang sa kay Senador Aquilino Coco Pimentel III. Ang deadline nga daan kung basihan naton ang calendar of activities sang COMELEC. Hasta lang sa September 30 mag-action mo. Pero ining pag-set nila sa deadline nga September 30 sa 2021, why pa niya sang COVID-19 diri sa Pilipinas? Di ang COVID-19 isa inisang pinakarason gid no? Sang mga nagduso nga mga mamalidha nga dapat palubigon sang isa pakbulan. Kundi ba lang mapiktuhan ibandara nga mga activities sang COMELEC nga abindi man. Ang mga rasunes dari may mga quarantine restrictions. 28.3% sang registration period sa Pilipinas na suspend bangon sang abnormal nga sitwasyon. Ang mga lideres ng House of Representatives sa lower chamber naman maka-action nagasuporta man sang saning tikang kung yanadusong ang pagpalawig pa sang voter registration. Wala tontri. Kung saan uni maprobahan, pinal nga maprobahan, magsaka sa lamisa sang presidente, ang presidente siguro man magmamalibad magpermas ni. Okay, para kung para sa iya may rason man lang. Kasi kung di ani pagpermahan bilang kasugwan o kung layi makason ining agna di pa nang let nga mapasar sa pinal nga pagbasa, basi kung ulan no naman siya sang batikos bla. Lapit na lang daan ang eleksyon ho, kagari kita sa ganatuwag na nga political season. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, mag-Santon Plus Herbal Capsule kamo anay puno sa anti-inflammatory
aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Andefenso. Ayaman nga balita tuto karon sa Aksyon Farming Line with Aksyon Brian Morden. Ako na Aksyon Artay Hopon. Basta Wednesday, alas 7, tubto alas 9. Aksyon Reports after with sa mga balik buwas ako naman. Aksyon Marlon Hirovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.